Las 4:38. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Isibo na ang orasan sa inyong kabarilo, Action Radio Philippines Standard Time, las 4:40. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki katag panabati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa kuto manabutan sa ato sini broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Webes, nga presentation. Today is Mother's Day, because today is payday. Petsa 15 kita subong. Bulan sang Disyembre, nagapabilin sa tuig 2022. Oy sa mga maninay, sa mga maninoy, preparar. Sa mga ihada kag ihado, preparar para ganar. Napulo na gid lang kadlaw ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 17 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Action Report, Afternoon Edition, Webes ka presentation, liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, sa pagdulog naman sa pinakauli hilabas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatihan sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Ang ini nga programa, mangin katimbang nato ng atong City Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan kagimusuhan, anano pa nga mga eventualities. White naman ginapangayo from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga magaresponder back to back sa aton nga piloto, Action Ninyo Bugina. Opda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up, there is aton nga IT expert, Axon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway. Sa ngalan sa inyo regular ang korma sa silinga palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, sa ngalan ni Action John Diaz. Talos na kita diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin niyo ako sa Rabilin. Isa ka oras, 17 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Mga pasado alas 3 kina nagtupa ang ulan, pero gulpe malang nadula balik sa kapaang kagkainiton nga panahon. Nano mga balita kabantayan yung dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Ang balita sa New Government Center, NGC, mga update dalaw ni Action Artay Hupon, Community Emergency Response Training, ginapatigayon sang CDRRMO sa siyudad sang Bacolod.
Sa patrol dugay-dugay magadulong man sa pila ka mga natipon nga aksyon balita si Aksyon Zel Minardo. Sa balita nasyonal, Bucor imbestigahan ang kamatayon sang mga high-profile inmate sa Bilibid. DNR gindeklarar ang NBP excavation nga illegal quarry. Sa piyakabahin ang COMELEC Second Division gindisqualify si Cagayan Governor Mamba bangod sa paglapas sang spending van. Baho, sakit-sakit ni. Pilipinas nagapabilin nga independent sa rivalry sang pungsod China kag Estados Unidos suno kay Presidente Bongbong Marcos. Sa piyakabahin face-to-face nga pagbisita sa BGMP gina tugtana. Amoy ng pila ka mga dalag ko nga balita sa nasyonal pag may time. Olo istoryahan ta diri sa aton sini nga pagpangalagan. Ining lang nga hapon na bulabog ang pila dira ka mga shoppers sa SM City Reclamation Area. Matapos nga may natabo nga reported shooting incident. Nag-imbolbar ini sa duha ka mga salakyan Ford Everest kag salakyan nga Toyota Grandea dira sa parking lot sang SM City sa Reclamation Area. Ako damo man da gwardiya. Kali kaya nagtiro do ari kuno sa sagwa sang perimeter ka SM City. Ang target sa pagtiro amo ni ang Ford Everest. Nadalahig na ni actually ang Toyota Grandea nga nagaparking dira sa parking lot sang SM. It so happened nga ang ining salakyan reportedly ang nagapanag-iya Vice Mayor sang Valladolid, and it so happened nga ang Vice Mayor sang Valladolid classmate ko sa elementary kag high school, si Vice Mayor Roel Yogori. Di ang investigasyon sa aton sining kapulisan nagapadayon sa papanguna ni Police Major Ramil Sarona. Di baloon ta kung ano ang development ini dugay-dugay after ta makontak ka makuha ang statement ni Vice Mayor Roel Yogori. Kaya kadamo sa mga classmate namon nga naga-chat ka naga-text sa akon, na kamusta si Vice? Di ko to wala man problema. Nanong si Vice ginambusan? Uway ang salakyan niya na nakuan lang, na dalahig lang sang pagtiro sang suspect. Pati ang mga dulid nun nga mga kasimanwata nagatawag diri sa akon. Kaya pagkabalon ni Mayor Bebot Miravalles ang Valladolid, nagpadulo man ang alkalde sang Valladolid sa crime scene durante nga naga-investigar ang aton sininga kapulisan. Ti-check na dugay si Vice Mayor Roel Yogore, akong classmate sa Valladolid, parte sining actually na ulamid na niya sa lakyan mo, no? Ari sa linya naton si classmate ko, Vice Mayor sa Valladolid, Vice Mayor Roel Yogore. Vice, mayong hapon si Action Eric. Yes, mayong hapon, classmate, Action Eric, mayong hapon, tag subong man sa tagpalamati sang Action Radio. Yes, Vice, mamangkot lang ko ay ano natabo ni sa salakyan na ano na ikaw ang target o kung naulamid na ni ang salakyan mo? Ini Action Eric, nabatian ko man din imong nga tingog gani nga ang ban ginapanigaan ni Nakon siguro. Actually hindi ni siya Akon, iyan ni siya ni Brad. Okay, yan ni former Mayor Romel Yogore. Romel, iyan ni Romel. Okay. Hindi na Akon. So do ka timing man di Action Eric nga ari ko sa Bacolod, may transaksyon ko sa Bacolod. Then gin-call ni Brad ang attention ko kay ang pagka-report man ni Brad sa akon gintiro ang ban. So karon gintiro ang ban, ang isip niya wala gid kuya sang negatibo sa isip ko nga intention something sa kay Brad o ano kay anyway ang una bis ang ban na siya
ginagamit na sa serbis ng kabataan sa eskwelahan. Okay. So talagsa sa balaka landa nga makasakay si Brad sa van. Mm. So karon timing man yari ko diri, so nagkadto ko sa area dayon nga kung sa diin ang insidente sang pagtiro. Mm. Kaga ulo interview mo ko dito sa driver ni Brad nga si Alvin Ditablan. Mm. Dito ko na balaan nga naka-parking ng siya gali. Kag ang pinaka-target dito base sa initial investigation sa mga investigador dito Ah. nga ang target is Amotoya ang Fort Everest, Okay. in which nga ang gunman is dito sa gwa sa perimeter sang SM. Mhm. So sa before ko gani nagalin kay ginhulat ko gid nga matapos ang investigasyon ng suko Okay. nga base sa ilang investigation nga mga 10 metros ang gunman sa pagtiro sa atong Fort Everest. Okay. Aha. So klaron ta ang ining Toyota Grandea hindi niya imo vice kundi iya ni former mayor Romelio Gore nga magulang mo. Yes, iya na siya. Iya na yan ni Brad ang inang nga Toyota Grandia. Oo. Imbes nga gina-service na siya Aha. sang iyang kabataan sa eskwelahan. So at that time mo nagaparking ang van mo, ang van ni Otol mo, may mga bisita ini siya sa sulod sang SM nga gahulat ang driver vice. Wala, actually, ang kabataan, kay Christmas party sa kabataan sa eskwelahan. Okay. So karon ining driver, ang asawa ni Brad, nag-proceed sa SM kay Megin Bakal. Mhm. Oo, so karon naga-parking siya. So ang fronting ni siya ang ulo ya sa kwan sa SM. Okay. Kag ang Ford Everest naman siya fronting naman dito ya sa baybay nga bahin. Mhm. Na amo na siya nga do ka timing nang nga nagatubangay sila nga duwa. Okay, Or okay. what I mean ang target nga do na sintro man sa Blasea. Aha. Ang So igo amo sang na nga nasa labat ang iya ni Brad nga unit. ay nang igo sang van ni ado ari sa likod ang intra sa exit no ari sa may front seat no? Ang entry sang van sa Igo is diri sa likod. Oo. Oo, lapos sa dito sa kwan, naglapos siya padulong sa dito sa windshield dito sa tubangan dito sa driver side. Kag may nga swerte vice kay ang driver ni Utol mo, man ka do nagahigda kag nagahilay ang posisyon no? Yes, actually, action Eric, ara siya sa sulod ng salakyan. Okay. So, pasalamat na lang gid kay do nagplupaway-way sa gintumba yaning bangko. Oo. Kay akon estimate action Eric nga kung sa gapungko sa tabi, basi posible igo gid siya sa ulo man nga bahin. Aha, okay. Mhm. So siya mismo no nakibot siya, nakabati sa salupok na no? Pag bati isang isa pa lang kalupok ya kuno, tingagaw sa gwa ka magdalagan sa pasulod sa SM. Hmm. Oo, nagsulod siya sa SM kay simple hindi mo man maimbitar lang nervyos iba lang nga ginatawag kay Yan, nakibot siya nga may lupok. Gani ba no? At Oo, least so ang iya base sa iyang panagdaon nga duha ka lupok ang iya nga nabatian. Mm. Okay, Mhm. sige. Anyway, after karon sa interview ko si Bobas, makakontak mo ko karon sa hepe sa station number 1. So amo na naklarohon ta, hindi niya sa lakyan ni Vice Mayor Romelio Gore, kundi sa lakyan ni former Mayor Romelio Gore sa Valladolid, kag hindi niya ambos kundi na kwala niya, nasa labat na niya. Ang balak ang balita kuno, ang Vice Mayor sa Valladolid ginambusan sa SM ko, ha? Yes, exacto gina-action ni Reg. So nagapasalamat ko gani nga gintap mo ko nga para at least makapabalo man sa aton nga sa imo man nga tagpalamati sa aksyon. Oo. Nga kay initially ang report day nga ginambos ang Vice Mayor sa Valladolid. Ako nga rin mismo nga Vice nakibot ko, kag actually subong galanog to sa Banwa sa Valladolid, amo na gani ka daw, ka-text ka na parang sa akong diri. Yan anong update kay Vice Mayor? Nagkuti ara man sa way man to sa Banwa, sa lakyan lang to. Nagnawag man gani si Mayor Bibot sa akon regarding sa balita. Aha. Kaya mismo gani siya si Mayor Bibot do kagayamuat na lang gani sa akon kay siyempre kag confident man na si Mayor Bibot sa aton nga kung ano mamlata. So don't worry naton ya sa tagpalamati mo action Eric. Ah. Nga wala sang personal something sa aton. Only lang nasa labat lang kita ang
ang unit ni Brad. Yes, especially mismo sa nga nagapamati karon nga po sa mga taga-dulid nun, don't worry, okay liya si Vice, kag hindi to sila ni Vice ang nasalabat, kundi iya to yan ni Utol, yan ni former Mayor Romel Yogore. Vice, salamat kinsang time mo, kag baw, timing gali, kaya ka bang ginili system gali sa natabok insidente, no? Yeah, actually wala ko sa SM, dire ko sa PIAC. Okay. So, amo to nag-proceed lang ko dayon dito sa Sinman nga kung din nga gin-report nga may shooting incident sa actionary. Sige. Vice Mayor, classmate Romel Yogore, Vice, salamat kinsa tiyempo mo, kag again, God bless halong permi. Yes, madamo gid nga salamat actionary, kag madamo gid nga salamat mayong ako. Mayong hapon. Dayabit si Vice Mayor, classmate ko, Roel Yogore, sa Valladolid. So, kaklarohon ta, mga dulid, no, nga nagpapati karon nga hapon, don't worry, Ang salakyan nga naigo, Toyota Grandea, hindi iya ni Vice Mayor Roel Yogore, kundi iya ni Bradya, ni former Mayor Romel Yogore. Kag hindi to ya ambos, na salabat lang to ya. Kaya target sa to, amo ang Ford Everest. Investigasyon sa Station Number 1 with Police Major Ramil Salona sa ato na interview. Pagbalik sa ang inyo patutunan, pagkatapos na sa ato importante nga mga pahibalo. Naglipa na ang mga papaya soups. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Pabalik diri sa atong pagpalagad Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58, 2 minutos sa labilin antes kita mag-aungko sa tak ng alas 5. After Vice Mayor Roel Yogore, i-activate ang ato sa linya kay Police Major Ramil Salona kung ano na ang dalagan sila sa investigasyon, na ano ang inisyal nila sa pagpakusisa, sining kaso nga nagluntad, shooting incident sa parking lot sang SM City diri sa reclamation area. Sinuto nagkapanagiya sang Fort Everest kag sa gibantubala ang target sa tong persona
nga nagpalupok kag igo kag nasarabat man ang salakyan ni former mayor sang Valladolid, Romel Yogore. Ibaloon ta ang inisyal nga papausisa ni Police Major Ramel Sarona, ang hepe sang Police Station number 1 kay Kaina. Pagkabalo ni Major Sarona sibat dayon insigida dito sa crime scene upod ang mga taga scene of the crime operatives. Amo na nga ti sa mga kaso katulad siniya wala giniginapabayaan sa aton kapulisan sa station number 1. No less than ang chief of police sa police station number 1 nga si Police Major Ramel Sarona amo gid ang nagpanguna sa sininga investigasyon. Kaya ang una nga report, nakibot ko mong ginambusan. Sino ko paano nga ambus nga sa kadamo tao, kadamo sa mga salakyan sa SM, ambusan dang persona. Ari sa aton nga linya, sa line number 3, si Police Major Ramil Sarona, ang hepe sa station number 1. Major Sarona, sir, mayang hapon si Action Eric. May hapon kag may hapon mata salamat sa isang action radyo. Yes, Major Sarona, sir, anong latest development as of now sa inyong investigasyon? Bali ko sa investigations sang kontrate sa hapon sang magsakay na kan inisyo salakyan ang biktima si Charlie Disma. Ang ginatid niya abre ang portahan. Amo to nakabati na sila lupok. Then amo to ni ko ang walang portahan sa iya salakyan. Then wala man injury or casualty sang nasabo. Aha. Ato pagpanuthang sa suspect, Major, ang target giban to, amo giban to si Cesar, Ledesma ang ngalan? Bali siya gid ang pero makitaan sa salakyan nga dire lang gid sa iya gid nga side, passenger side gid ang tiro, ang direction sa pagtiro. Oh, in other words, siya gid ang target. Oo. Aha. Ang ngalan is Ledesma, no? Yes. Ang first name ilawat ka ni, sir? Cesar. Cesar Ledesma. Pinagdali ni Cesar Ledesma, sir? 72. 72? Oh, taga din siya, sir? Taga Alihis lang. Barangay Alis. Ano ning iyang pagkatao, sir? Ano negosyante ni sir, ano? Negosyante ni siya, real estate. Sa real estate, negosyante. Balang iya sila na negosyo, partiduta. Yes. Aha. Initially, naka-istoryanay ka mo, may mga ginpalayag siya, kung sa man ang target, ano ang motibo posible, Major? Bali, sa investigador ko, may posibility yun nga ang motibo ang parte sa yung negosyo, nga dota. Okay. So, negosyo, partiduta, daw mo nang ginausoy nyo nga anggulo. Oo. Wala sa sang iban pa nga ginbuhi sa inyo nga statement nga basi prior sila may mga pamahog or may mga kontra siya? Yes, may mga gistorya siya nga persona nga parang makabulig sa investigasyon namon nga ginalegar niya nga may konflikto siya. Ang nasili mo sa konflikto, same sa duta mangyapon. Sa duta. So ining tao ni nga ginasiling mo, posible makatag pag inisang klaro sa inyo dalayong nga investigasyon. Yes, Action Eric. Kung may mga ebidensya kita makuha sa man sa testimony sa makapal sa kaso. Ang igo, sir, sang salakyan ni Ledesma, arigid sa front seat gate, sa driver seat? Sa pertahan din sa driver side. Aha, pertahan sa driver seats. Anong recovery to, sir, sa crime scene? Well, kubertaan doha ka input sa cartridges ang wala ka na ibalaan nga calibre sang arma. Okay. Subject for ballistic examination. Alis na yes. Okay. Duwa ka basiho. Siyo. Ano, sir, ang inyong investigasyon? Ang suspect dinadireksyon south o north nga pagtiro yan, ano? Bali, may possibility nga pa south. Okay, south. Oo. Ang nagtiro.
Oh, yes. Okay, south direction. So, lapit. Actually, sa kwanta, wantang eksena sang insidente, sado lang ka lapit, no? Oo. Ang pagtiro, ya, brother, I mean, pagtiro, ya? Ang distansya, mga 10 meters siguro. 10 meters ang distansya. Sa lugar, sir, wala CCTV? Sa sunod sa Mulwal at sa sunod sa vicinity sa Mall, wala. Pero may giglantaw kami na CCTV nga para makabulig sa mga investigasyon. Aha. Ang suspect sa ano, galakat, kasakay sa motor? Amo pa nag-check to ginamon kung galakat lang siya or may salakyan sa kilya. Aha. Now, ini salakyan niya ni former mayor sang Valladolid, Romel Yegore, nasa rabat na niya, sir. Bali, nag-parking na pero hindi sa pagod makonfirm kung sino gid ang tagiyan na ang salakyan. Actually, bago ko lang siya na-interview si Vice Mayor, classmate ko, Romel Yegore, iyan ako nun ni Brad yan, ni former mayor, Romel Yegore. Amo tang i-check namon kung sa iya bagay na. Oo. Pero ini sir na sa rabat na rin, kasi lapit sa vicinity, sa lugar nga natabuan eh. Yes, sa likod sang parkingan sang interest. Oo. Lapit na kayo, no? Anyway, anong exact gani sir nga address sa lugar nga natabuan, sir? Bali is in South Wing, Barangay 12. Okay. SM South Wing, sakop rin di bali sa barangay 12. Oo. Oo, daw ang lugar doon Palangka Road na sir, hindi no? Sakop pa na Yes. da? Bali sakop pa na sa Palangka Road pero sa sulod na abi sa Eastern Gate. Aha. Anyway, sir, gapa tayo ng investigasyon mo. So hopefully, ang mga luyag nyo kwaon nga mga information, hopefully, makabuli. Kag mag-cooperar sir ang mismo target to nga si Mr. Cesar Ledesma? Yes, amo gina yung paningaan namon ka ngayon kami kooperasyon sila para at least masulbar ta niya issue. Sige. Ang concern nga biktima kung bulig lang sir, ako ya confident ko nga masurban yung kaso. Major Ramon Sarona, salamat kisan tayo mo sa Action Radio always. Welcome, Action Eric. Thank you so much, man. Nagmayang hapon sa tanan. Mayang hapon, sir. There you have it, si Police Major Ramel Sarona, ang hepe sang Station Number 1, Cesar Ledesma, 72 years old, taga Barangay Alihis, amuni ang tag-iya sang Ford Everest. Siya ang initial target sang mga suspect or suspects nga nagtiro because ng igo sang bala arigid sa puwertahan sang driver seats nga which is nga naman sakay na ini si Mr. Ledesma. Now, ang motibo nga ginausoy as of now, amo ang parte sa duta. I think siguro po ko to broker guro ni. Broker ni si Mr. Cesar Ledesma. Real estate ang negosyo ya eh. Sa basi broker, bigya sang mga duta. So isa ini sa mga anggulo nga ginausoy sang ato kapulisan based sa palayag sa nga biktima kakakordeng sa kay Major Sarona do kasalibtot sa Ambalya nga may isa pa katao nga posible makatag dugang information, clarification as to hopefully sa mga persona behind sining paglutang sa kay Mr. Cesar Ledesma. May lang nga swerte kay way man sa maigo, puwertahan lang sa isinisalakyan ang naigo. Tagaan na sang ligwa si Major Ramel Sarona sa pag-usisa dugang sa sining nga kaso. Puwerte man naman nagtiro to no, isog man no. Broad daylight ha. Damo pa na sa lakyan nagalabay day. Kaya guro kita bo igid guro nga basila kalaka sa lakyan nga labay blada. Kaya may mga instances ko sa dang ina nga lugar na ko sa daw hindi giba na iya sako mong sa may South Wing. May mga tendency na ko sa nga daw hindi na sako. May best man kong kisa nga sako na dang labay-labay sa mga salakyan pa kadto sa reclamation area. Di ka sa pavilion. I believe ko isog tao to no. Di pa ito mabala ko anong kalibre sa armas. Kung bala 9mm o kung 45 pero duwa ka basiho ang na-recover sa aton sini nga mga otoridad. Di pasalamat lang kita kay ti
wala man sang may napilasan man o kung may nalitan, magluwas nga salakyan ni Mr. Cesar Ledesma, kag ang salakyan man ni former Mayor Romelio Gore ang na-damage. Okay lang na iya. May insurance man na iya, may islan lang na iya. Pero ang kabuhi sa tao, hindi mo na maislan. Ano na kung hindi ka pa mapuruhan, no? Malang kaswerte kay why man maigo si Mr. Cesar Ledesma. Kaya mo na nga hindi kagid magsalikong kaisa, no? May mga tao kung sa yung akig si mo. Kaya mo na nga kung may mga bulobalana ka mo, I mean, kung may mga pulo pamahog sa kabuhi nyo, magwa ka mo extra lang gid kapag halong. No, kahit iko sa by chance ba na kuno mo. Yang kriminal ya bisan paano mangita gina ideya, kita mo isog. Broad daylight ga banaag ang silak sa adlaw, maniro sa iyaya. Oh. Di ko dila mas na kung di malas to si Mr. Cesar Ledesma kundi problema yung kita ni, timan lang kayo sa lakya lang naigo. Siya man ang target according sa kay Police Major Ramel Sarona, ang hepe sang Police Station number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Pagbalik na ton, report sa patrol observation with Aksyon Zel Minardo. Pagkatapos lang sa to sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Balik dire sa to sa Balagad Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:14 na. Ariyo makasilig ni man ng insidente nga natabo karon nga hapon dito sa EB Magaluna ho. Ulo ka tuig ka bata baw. Linasa ka Plani 16, 18 wheeler truck sang Central Lopez ni bla. Ning laba-laba bla kayo na bla. Sus. Linapak sang kwan 16 o kung 18 wheeler sang Central Lopez ang bata nga katapok sa dalan baw patay gid ang driver abi niya nung natapos driver kakadlaw pang animalya kay gali diskubrihan hubog kita mo lang katunto nga driver hinampangan niya ang kabuhi isang bata gabarang isip pa sa kuno mo hubog ang driver kadalas ay nano man amin na ginimo sa bata niyo ihimuon mo pala siya barang isip sa pagpunta mo sa saguma blang plakabli ko na 16 sa pangulihi kag ilapakan man blang kung mayo mamatsyag ya patay ni 10 anyos ka bata oh. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:15 check tayo sa Action Cell Minardo ibalong tayo sitwasyon sa Bacolod sa Webes nato sining pagpangalagad traffic report ni Action Cell Minardo. Action Cell mayong hapon. Action Eric mayong hapon. Yes. Daw pag na nagtatawo anong ginaugtas mo dira? Wala ugtas man niya mga alam man kaya ka ugtas nga amo ginang life Gani ang maging natin pag wala man nagtao-tahawang ulan. Oo. So, nagnami-nami man ang tiyempo naton diri sa may syudad sa Bacolod. Nagbalik na, nagbalik? Oo, nagbalik na sa. Very so, good. Makay daw naghawan-hawa na ang kalangitan kag gina do ka dulong-dulong gid kay nagpulupan na litigid man. Kasi nga hapon na ni ang aton nga mga kautura no balik naman layaw-layaw ano yung sa mga dalanon sini. Pero oo, gani. Kay ti subong medyo ano pa man gado. Gina diri sa may papundo namon diri sa may dalan Luksen ga tubod-tubod pati subong daw naguntat naman gid. Pero ti pa ang gyapon ang aton sini nga temperatura. Pero ti subong Action Eric ini ang mga areas diri bala no nga gina patuman sini nga mga one-way traffic scheme. So nasulo sa ulo naman no sa aton sini nga mga kauturan Action Eric. Pero daw okay man daw pro ang kagutok arak yapo no? Arak gid Action Eric kay ti biskandiing ka ding area so wala tuod parking sa may Lacson pero ti sa mga panghigaron pero sa may dalan Luksen sa mga panghigaron sa Action Eric makitaan mo dumadamo sa may naga parking sini nga mga salakyan no sa may dalan diri sang Gonzaga may araman luwas daan nga may mga sidewalk vendor sa-sare no may mga relipan may mga prutasan dati nagadore may lang aton sini nga dalanon no ati pero ano naman yung aton nga mga kauturan do nasanay naman sa doadlaw nga amon ning ginatubang Action Eric nagaling kay ti ang sitwasyon na dire no do hindi naman gid malubag although ang mga salakyan daan nga basta December tido nagadamo naman gid nga nagadamo so tiya subong nga hapon man sini Action Eric no ang mga estudyante naton no nga mga
pabatanon sini magalong gid na sa mga dalanon, especially ti subong may truck ban man sini actionary direct sa ato sa may siyudad sa Bacolod, pero ti gina naton no ginapanumduman gid no, pero sang natabo sini sa Ebe Magalona ti karon isaysay ta man Sige. kung gini ang natabo no, karon ibalikan ta na actionary. Oo, okay, balikan ta na karon sa imo karon nga final report Oo, kaya ginati masubo-subo gini, no? Ang natabo siniya kay ti minor pa ni, no? Isa ka 16 years old sini nga lalaki ang Pila hindi ni Jess 16 ne? 16. 16 years old. 16 years No, old, lalaki. Oo, lalaki. Solterito no? Soltero pa. The grade 10 students ni. Sa taga alaman sa Ebe Magalona man ni siya actioneric, no? Ini ang victim sini. So manaog ko action ninyo. Din ka nga area sa Central Market? Oo, kay dali lang kasi may karon mas side swipe lang. Side swipe. Naka-miniskirt ka naman ay. Wala nakalargo na ako nagayo nangakon nga samad. Sabi ko naka-spaghetti, pababa ka naman. Ano ko subong executive. Ang balisita ko Executive ko no. Executive ba? Pang-executive ang attire? Oo, naka-blazer na kayo nakalargo. Wow, puwerte. Di ka kadargo kay napilasan mo. Oo. Tamaan bala ka kuratsa, tinagkarapilasan. Tamaan ka palak. Tamaan ka palak. Sa lagi ta ni Ma'am Shejo Mare mo. Namo. Pero oo, ang mga nagabaligyan is daw mayo man kay doka namin sa ilang negosyo sa actionary. Pero ilang pabaligyan da, wais nagalapaw sa dalar, prestado man. Laprasado actionary, nadregan niyo tayo. Patante, di maglapaw, skurit. Oo. Sir Alimanio, asang traffic enforcer, nag-control dari Ate, na very good. mayong hapon. O, gani. Kagati yan sini-actionary, no, ang mga makita na ito dari kung tanawin mo ini ang dalan sang Gonzaga, ni actionary, Gonzaga, Gatuslaw. Oo. No, ang flow sini sang Salakyan, no, slow to moderate de. No, kay ti Hindi pagkalabot ka tawhay? ito sa may dalan sang Luzuriaga. Oo, tawhay siya actionary. No, ang nagapadelayed lang man rin ang mga nagatabok-tabok bala ang kautura naton, no, especially kay sa intersection nini ang area, no, so ti amo lang man ang nagapadelayed no, sa flow sini isang Ara si Salakyan. si traffic enforcer bi magkutabi no sa ara sa tupad patrol oh. Sir Aliman nini kilala ni action ni. Magkutabi kung anong kamusta ang iyang observation sa traffic sa palibot, wala sa salakyan makaparking na sa wala tuon, ano naman, sitwasyon? So, pardon me, hibigin man subong hapon, kasi siyempre damo-tamo. Normally, man ito basta mga third weeks in December until end of the month. Bakit man, hibigin mo. Oh, yeah, wala si sir. Oh, kagati heavy, nag-ani actionary. Pero kung tanawin mo, diri approaching ka diri sa may dalan sa Gatuslaw sa may area sa Central Market. Oo. Dado ka tawhay, pero tinitang sa punta. So, actionary, kung talagang bako ginas mo to moderate kay pagkabos punta heavy na gid. Doga banabon si Sir Chura yaw. Nahuya sa Dogas- side type sir ni man. Siya type siya nga mo ng trip siya kasiksi. Kani Oo. man ang gosa no nga nagapa park siya. Mangkuta ta si Biser ko lang inang imo ang sa tuon na da, hindi na pwede sa bunang kaparking. Sir, diri ang sa tuod, sir, pwede indirect na diri pwede sir, no? Basta sa mga signages, ng mga implementation, kung gina-implement ka na namon, ang gina-advise ng amon nga chips ng bitaw, parang ang mga motorista, ang mga public utility vehicles, paano man ma-implement naman, tapos mapalo mo sila Pero hindi siya sakto ka motorin pero hindi ka na tani pwede sir, no? Saan, ito singaling kay hapon naman balati ginagana mga konsiderasyon. Ate good. Okay do ka bumay kay. Ang mga ginagana naman konsiderasyon. Ang ila traffic dala nila pa sa wide sa mga gabaligat isda skill dalan. Actionary, Dala na sa pagsaway nila ng gabaligat sang mga sa igadalan ng mamanong isda, hindi maglapaw. sir, ginadala niyo ni Kawai man di ang mga gabriga man isda, hindi man lapo sila linya. O siyempre, actually yung na dapat lang si illegal, pero nabuligan lang naman sila. Very Pero good. wala man diya problema sa mga Wala. Okay lang. Okay gid sila ga follow sila pa mga instructions sa mga city legal office. Very good. Hapon man
So, 3 months na. Oo, sige sir. Salamat. Kaya sa mayo man ako Eric, no kahit di makitaan taman, Oo. yung kung inalinya, wala kami nagalapaw. Very good, very good. Kan balik sa Manila. Oo, kagati consideration no nila ni sir nang kung sa salakyan pa bala mahagard lang sila nagkabakalang sang ilang sudan pero niya po noon. Okay lang na. O, pero ito mga signages dire halin sa may tower na actionary ko wali sa tubang sa Central Market sa darang yung slow may tatlo ka signages Oo. kano parking dire sa tuo kag sa piyak may isa man nga Okay. malapit sa mga baligyaan. No kaya oo ang aton sinere no nga balita diriyas nga nakuha sa may mga police station so amo lang man ni ang daw medyo madako-dako gid subo ini ang strapping o con shooting incident nagara sa may reclamation area so far sa iban nga mga areas nga sakop no sa nga pulo ka police station so, wala naman sa nga mga direktuan tingin insidente nga nagluntad diri sa may syudad sang Bacolod so ti halong-halong lang ang aton nga mga kauturan sini especially liwat sa mga estudyanteng nagatalabok sa dalan ni kalabanan subong nagahiwat sa ilang mga parties man actionary Yes. no mismo man ang mga senior citizen no aton nga mga amay kagiloy sini kay ti do kisa no ang ila sining pamatin-an no kumamusina do hindi ka batay actionary ila pananawan no medyo madulom-dulom na so dapat kung may mga kinahanglan sang assistance no sa traffic enforcer o kung sinoman dira nga malapit sa ila no hindi gid sila magkatahap nga mangayo sa bulig especially kung magtabok sa dalan si Action Eric. So Action Eric kami na ang latest update sa madulong sang patrol ni si Action Nagsil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Salamat kay Action Sel Minardo reporting live gikan sa Central Market dalan sa Katuslao. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:25. Pagbalik na to dugangan ta ang aton nga mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa ato sini importante dugang pa nga mga pahibalo. Ang Starlight Ferries nagabiyahe. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan.
Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang Radyo. Pabalik diri sa ato pawalagan Action Radio Philippine Standard Time las 5:33. I-check na lang mga report na gikan sa ito sa mga patrola unit reporters. Sunod na report na Action Art gikan sa New Government Center Community Emergency Response Training ginapatigayon sang CDRRMO diri sa siyudad sang Bacolod. Yari si Action Art Tayhupon. Line number 3 sa report. Action Art may hapon. Action Eric Ginumpisala sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o kon CDRRMO diri siyudad sa Bacolod ang 3 days training ini sa mga barangay emergency response unit nga gamiton no sang tagsa ka mga barangay sa pag bulig sa tion sang emerhensya kag subong na kalamidad sa diin ang ining training actually nag-umpisa lang balik kahapon 14-15 kag 16 sini nga bulan sa Disyembre kag una nga barangay nga ginagkantuan sa CDRMO amo ini ang barangay Takuling. Sunod diri kay Dr. Ana Maria Laani Ponlan kabahin ini Action Eric sang ila sini Malawigon nga plano especially sang iya taratapan agod ang tanan diri nga mga komunidad no sa bilog nga barangay sa Bacolod 61 barangays may ara na sang ila kaugalingon nga mga response team in kaso gidman nga may ara sang kalamidad nga mag-igo diri sa syudad sa Bacolod. Tisiling diri ni Dr. Porlan actually ginumpisahan nila sining 2022 kay ti depende man ini sa budget allocation sa city kag sa iya office na available and hopefully siling sa first quarter sa 2023 magka-resume ang ila sining nga training. Ang target niya ti kumpletohon gid ang bilog nga barangay. Now sunod diri kay Porlan ining mga rescue o kon emergency responders nga makagraduate sa 3 kadlaw nga training ti sarang ini magamit sa tag sa mga barangay during sa mga emergencies kag pag-respond during the calamities. Sunod pa kay Porlan ginalantaw niya nga ini ang dako nga kontribusyon nga apisar limitado man ang mga personnel sa taratapan may ara gilayon nga mag-respond in case sa emergencies. Yari ang palayag ni Dr. Porlan tagpamuno sang CDRRMO. December 14 to December 16, may ara kita community emergency response training sa mga una-una. Kaya damo, ni kami series of training ni mga asa next year. So 3 days na siya na live-in. So ganito doon sa community, no? So bongga start kami sa Takuling community. Kung iba namon man nga mga personnel intraman namon. So series of training, bali 3 days na siya nga ginatunan sila paano mag-respond sa disaster balaw. Likupon gini ang 61 barangays daw. Yes, amon plano na next year ng iban kasi kung nag-start na community kay end of the year naman. So bali ma-resume kami guro last sa first quarter mga March na. So Eric ang kabahin sa palayag ni Dr. Ana Maria Laani Porlan pagpamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Apisar sa pagnubo naman sang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod sa din bulan sa Nobyembre may 501 pang positive rate nga na-record ang Bacolod o kung may 16 positive case kadadlaw. Ang maayong balita diri kay Dr. Porlan nga sa bulan sa Disyembre sa ika-2 nga semana may ara lang sang 6 ka positibo nga kaso kadadlaw na-record ang iya office. Pero apisar sila nga sitwasyon, ang panawagan ni Porlan nga hindi gid maghatag sang kumpiyansa kapin pagid sila nga bulan sa Disyembre sa diin madamo sa mga Christmas party pagtililipon sa mga pamilya na dapat likawan para ibitar sa liwat na naman nga pagtaas sang kaso sang COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhupon oras sa balita oras sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kita Action Art Tayhupon gikan sa New Government Center. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:37 na.
May nga po nila kay Jose Mongcal Torilla, kay Ana Sinoro, Martin Aliling, kay Christine Minyesa Villalobos da. Mayong hapon man. Kay Joshua Vea and family, Jocelyn Balhadja, amo man sa kay Diding Alojamiento, sa kay Action BJ Apasible, paring kinalong sa kay sa Tokyo, Japan. Mayong hapon gid. Hello sir, watching live from Pontevedra. Kita-kits sa mga taga Binalbagan, was my lights on and fireworks sir. Okay. Dira sa Binalbagan, sa teritoryo ni Mama Bitilaw. Ray Flores Barayoga, mayong hapon. Sa kay Romil Baydal, bao naga-monitor sa aton si Romil, Romil Baydal, ara siya. Si Beth Butal Pilayo, check attendance man. Si Alex Montesa, man. Si Madam Watski Kai, may hapon si Madam. Sa kay Ronald Langote. Kami lang yadra nga pamilya. Sa Sitio na Ilab, Barangay Araal, La Carlota City. Gamonitor, alina kay Ronald Langote, sang Laguna. Sa mga taga Sitio Gintubdanda, Barangay Araal, mayong hapon dira sa inyo Salamat kita sa inyong accommodation sa GNG family sa amon dira Christmas party sa Sitio Gintubdan, Barangay Araal, La Carlota City. Humalumina mayong hapon kay Ray Black sa Barangay Talakdan, Kawayan, Barky Tribe. Mayong hapon tamyayo lang si Kimpo Yulo, si Norbing Galicia, kag si Gina Galicia. Alin na kay Barky Tribe. Kay Merly Fernandez di Samparado, we are listening to you from Apsi, Malipayon. Merly Fernandez di Samparado. Mr. Mrs. Sobi Dumdumda may hapon gid. Kay Arlene Anerdis, ara man ga monitor sa atono. Si Motoy Bibi sang Sunshine Valley. Si Karen Miraflor ga monitor man. Balik kita pagkatapos lang sa atong importante pa dugang nga pahibalo. Mga Mars, narinig niyo na ba? Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakaturog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Agad, may hapon dala kay Karen Miraflor, kay Pablito Benedicto and family dira sa may Barangay Minas Sipalay City. Good PM Actionary, pag-greet anak ko, happy 19th birthday, CJ. Congrats for hip-hop dance sa SM City. Wish ko study first to be a good doctor someday. Wow! Aling kay MGS Candido Hildori. Sa kainong Mulo Batang da may hapon, driver ni Kap Bibi ni si Mulo Batang. Kamonitor man dira sa Barangay Pandanon di Isbiwa, si Nobi Magapang. Ayong hapon dira kay Nobi Magapan. Balikan dira to sa Patrol, balikan ta si Aksyon Zel Minardo, parte sining 16 anyos ka bata, ginlapakan ka prime mover ka Central Lopez, Subaw. Patay gid, patay mo nga sa pagkalaba-laba kag sa pagkabugat-bugat ning klase sa lakyan ning prime mover ka Central Lopez. Sus. Dinasak gid niyang 16 anyos nga janteo. Ari si Action Cell Minardo. Sa latest development, Action Cell may hapon na please come in. Actionary, yes, actionary. No, so, Mar Adri ni Police Major Kenneth J.S. Gratones, ang hepe sang akon ibi Magalona Municipal Police Station nga napatay ang isa ka estudyante ng lalaki matapos maipit
sa isa ka hauler truck nga ginapanag-iyahan sa Central Lopez Milling Company. Ang biktima yung kilala kay Kevin Liscano, 16 anyos, isa ka grade 10 student, pumuluy sang Kudangdang sa Banwa sang EB Magalona, samtang ang suspect amo si Dante Sibugero, 47 anyos, nga residente sang Sagay City. Suno kay Gratones, base sa ila pag-imbestigar, malayo pa lang ang hauler si Nation Eric, nagasinyas na ang traffic enforcer sa driver nga magpundo ini bangod ang highway matumod nga kritikal sa kabangdanan nga malapit sa eskwelahan, apang nagsigi gihapon inisang pagpadalagan rason nga naipit ang biktima nga manugtabok kun tani sa dalan. Dugang pasang hepe nga dutayan man tani madala sa ang traffic enforcer bakod nagasigi ini kontrolar sa trapiko. Palayag ni Gratones sa subong, hindi pa sa karon nila mahambal kung bala nakainom ang suspect bangod wala sang maiging patigayon nga test apang ipailalom ini sa drug test. Suno sa hepe, desidido ang pamilya nga mag-file sang complaint kagila na ginaasikaso sa karon ang mga papeles nga kinahanglan isuporta. Sa karon yara na sa kustodiya sang EB Magalona Municipal Police Station kag posible nga mapasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Si karon action Eric, no, ang ginklaro lang dire nga hindi pa nila mahambal gid kung hindi bala ang suspect, no, is nakainom, no, kay Pero why ga pusnga? Awan ni ang ilang Hindi man na nimo makonfirmar nga nakainom kiti way kada sang gadget nga isungsong sa ilong sa baba yaman, pero ti sa pusnga nga daan na mabalaan mo na kung nakainom kun wala mo. Amo gani, no, ang ila naman di pahayag, no, ni Police Major Gratones, no, kahit wala man sila kuno sang test, pero posible action Eric ipaidalom nila sa drug test, no, ini kung suspetsado sa karon, no, kag pinakakadto naman to ang pamilya kaga desidido gid nga mag-file sang complaint sini no batok sa may suspetsado subong tiara sa custody sang EB Municipal Police Station ang suspetsado ay action Eric. Sige, mano na kay nadakpan sa kag wa sa kapalagyo? Amo gid kagti ang malain pa kay tiga sinyas ang traffic enforcer wala sa gyapon na pundok kag jutayan man masagaid ang traffic enforcer kay tiga sunod siya mo nga mapundok kay may mga manugtabok nga mga estudyante. Ini action Eric iklaroon tala nga wala pagkatabok ini ang estudyante nga manugtabok pa lang gid. So posible na sagaid kag naipit sini no sang hauler sunod diri kay Police Major Gratones. Sige. Action Eric kami nga ang latest update sa nagluntad sining insidente sa Banwa sang EB Magalona ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Why sang breath analyzer ang aton police EB Magalona kay dira mo na madetermina ang tao kung nakainom sang makahulubog ng limnon. Breath analyzer kaling kiti sa pusngay kag sa guwa sang babaya mabalaan mo gid ang tao nga makainom mo. Na sapding ya gurong bata actually wag lamang tabok ni na nahapit sa siguro bla na sapding ya pa sapding tubang batas dalan ni napakan ano yata patay di desidido gid ang pamilya mapasaka kaso dapat gid hindi ni mabalik ang kabuhi sang 16 anyos na lalaki no basol torito na tani dumano ni malupok ning korason sang nanay kag tatay ni Action Radio Philippines Standard Time alas 5:50. Law atensyon sa DPWH. Dara sa may Rosie Homesite bala. Rosie Homesite Antes Taytay tubang litsunan dara sa kopini sa barangay Villamonte. May puwerti da ka dalom nga luhob dao. Wala babalikan o kung wala man tapukan, wala man sang warning device. Nang asfalto bla. Sado ka dalom sang luhob ya. Sa tunga dalan may sumimplang na dako nga motorsiklo nagligad tapos may duwa man da ka auto nga naglaban sa sanang loob-luhob nga naglulupok ang ila tuo nga mga guma duwa gid ka auto ulihi ang biktima da migo ko gupi ang kilis ng bumper yabla sa portahan nga side siya sining auto kay nakabulasot man da sa puwerte kadalom nga luhob-luhob des tunga dalan ng asfaltado sa Rosie Homesite Antes Taytay tubang litsunan sa barangay Villamonte. Tingin na call ng atensyon sa DPWH. Mga sir, basi ma-check nyo da. Hindi nyo paghulata pa da nga may mga magkalabalda kag magkalakusuran
kalasungi da. O basi may papatay pa da sang dalom yun da ka buho nga daw. Wala nyo matabunan da, baw. Kay kung makabulasot ka da, ang salakyan mo, madisgrasya kagid. Kita mo motor da, natumba da gulpi na sumimplang kay dalom. Tapos ang kilid, bumper sang auto sa migo nga sa may puertahan nga side. Nakabulakong guma, gupi man ang bumper. Tapos may arak iti ako 2 ka auto da, nakalabay. Puro tuong nga guma, lupok mo. Masyado ka delikado. Di ba si ma-check inadira sang kwan ha? Sang DPWH da, baw, maluoy ka. Hindi ta na pagulaton pa nga may kaladisgrasya, may magkalamatay da. Antes ninyo ina-aksyonan. Damo da mga motorista nagareklamo da. Sinang luhob-luhob nga porte kadalom da. Kung gabi di, dulom na da kadaan. Hindi mo masiplatan Tingala ka lang nga lagabong pauna mo kung pangalikod mo. Kaya gali mo may buho kalida. Baw ka delikado ho. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:53. May hapon nila sa mga taga Babes Mingo Stand sa Bangga Julia Valladolid. Monitor gisaton si Jane si Isolgon. Buong classmate ko nga si Romel Pagsubiro, no? Naga-monitor sa YouTube. Bye, puwerte. Si classmate ko Romel Pagsubiron. Met, why kita do? Merry Christmas na ta si Mumita. Ano yung akong classmate nga low profile. Why gasugid pero puwerte man. Puwerte man sa why kalo. Classmate ko Romel Pagsubiron. Pagkadakadto ko sa pauan niya. Hindi ka na sa mapakalima, hatag na sa ginamos kag kung numatag na sa ako. Sinita magbato, nakapilit, baw, classmate ko ni. Kay Grasya na, alam mo na talikdan kag indian. Basta kung ginahatag, heartedly given kag Grasya, hindi gid pag talikdan. Amo na kaalwan ang classmate ko nga si Romel Pagsubiro. Ay, puwerte. Wag kita damit. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:54 na. Ito ka namin para chat ka ng kanta, chimpo ko lang alang na. Ang inyo para tuturan action report, afternoon edition, Webes ka presentation, liwat, ini magatakop, balik naman kita buwas, Biyernes. Opo dire sa tuwing nga mga patrol na unit reporters in action, nga nagpalagad karon nga hapon, Action Artay Hupon, Action Zel Binardo. Back to back sa tuwing nga piloto, Action Nino Bugina. Opo diri sa aton nga mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Magasunod na ang palatutunan Aksyon Balita, Evening Edition. Upod na kay Actions Dale Salazar, magasunod sa diligid lamang madugay. Sa ngalan ni Action John Diaz, ako naman si Action Eric Magbanwa. Salamat gid sa iyo papamati. Kit-anay kita. 9:30 to 11, Action Night Patrol Program. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio! Naglipa na ang mga